Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagtuon, kag pagtanlantaw sang aton leksyon sa eskwela sabatika. Kag ini ginadala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Nga sa diin, si Pastor J.C. Aragon Jr. amo ang aton chairman sa sina nga project, sa sina nga department. Kag ginadala ini sa inyo sang CPAC diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Nalipay kita mga kauturan nga for the first time ini ang aton veteranong pastor, amigo kag sulugoon sang Ginoo nangin kaupod nakon karon si Pastor Manasi Sarsosa. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Pastor. Yes. Mga kauturan, si Pastor Manasi Sarsosa bago lang nag-retire bilang presidente sa Romblon Adventist Mission sa Ujungan, ang headquarters sa Ujungan, Romblon. Pero mga kauturan, veterano, dugay nga maestro diri sa Central Philippine Adventist College sa Theology Department, kag nangin district pastor, nangin pastor sang malawig nga panahon. Kag pareho kami subong nga retired worker o retired na apang nagahimo gyapon sa buluhaton hasta gid sa pagbalik sang Ginoo, Pastor. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang host sa sininga programa ang Pagtuon Subong. Pastor, ini naton nga programa hindi gini mahimo kung wala ang sakripisyo sini mga tao sa likod sang kamera. Gani akon ginapasalamatan si Engineer Frederick Linatan, si Sir Elberay Tapaya, si Sir Ayan Banjula, kag ang duwa naton ka mga student assistants, si Rodel Vargas kag si Siem Lardera. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa ila nga pagsakripisyo. Pastor, before ta magbasa kag magpangamuyo, may ara ka nga tamyawon. May itamyaw ko nga ini sila suno sa akong nahibalaan, nagapamati pirmi kag nagkatanaw sa programa naton. Kag ini nakahatagi sila bulig kay sa kada Sabado ila hindi gina abrihan kag ginatanaw. Pag ginapamati yan nila kay nakabulig ni sila. Ang iglesia, tatlo ka iglesia ini sa Wano Newat Church sa Sakon, Nakhon, Thailand. Ang ila tigulang dira, ang tigulang una si Artaserses Sarsosa, si Mek Hurdan, kag ang isa pagid nga wala ko nahibalan. Kag ang isa naman ka iglesia sa Konken International Church of Thailand. Nabalaan ko nga kamo nagapamati. Ginaabi-abi kamo namon, kag ginapasalamatan sa pagsuportar. Kang tapusan ng iglesia ako nabalaan nga dito nakabisimba ako kag nakawaliman sa Ubon Ratsatani International Church, ang mga sausa ang nagadala sining iglesia. Salamat sa inyo pagsuportar sa buluhaton diri sa Central Philippine Adventist College. Yeah. Kag amon man ginatamyaw ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental Conference, sa West Visayan Conference, kag bisan pa pastor sa Southern Mindanao Mission. Ang aton mga kailungguhan kag mga kasibonahon naton dito sa Dajanga, sa General Santos, sa Coronadal City, kag sa South Cotabato, sa Maguindanao, Sarangani Province, nga naga-suporta kag nagapamati sa Sultan Kudarat, nga nagapamati kag naga-sunod-sunod gid sini sa kada semana. Kabay pa ang Dios magkapakamayo sa aton nga padayon sa padayon pag-alagad sa Ginoo. Aton anay basahon, Pastor, ang aton sadsaran nga teksto sa hindi pa kita magpangamuyo kag magatuon sa aton nga pagtuon. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita naton sa Salmo 119 bersikulo 9 tubtob 11. Sa Ilonggo nagasiling, sa ano bala ang pamatan-on nga lalaki magpatinlo sa iya dalanon, sa pagtalupangod dira suno sa imo pulong. Sa bugos ko nga tagipusoon, ginapangita ko ikaw, o hindi ako pagpatalanga gikan sa imo mga sugo. Ang imo pulong gintipigan ko sa akong tagipusoon, agod nga hindi ako makasala batok sa imo. Ang Dios magapakamayo sa sining aton sadsaran nga teksto. Aton na naidoko ang aton mga ulo, mga muyo kita. Maluluyon kag langit namon nga Amay. Sa sinigid nga tiyon,
nagapasalamat kami nga ikaw naman naghatag sa amon sini nga higayon. Yes, Lord. Nga makareview, makatuon, makalantaw, makahusisa kami sang leksyon namon sa eskwela sa Batika sa sini nga simana. Ginatugyan namon ini nga pagtuon kag salamat sang influensya sang balaan nga espiritu nga amo ang magapahatag sa amon katinaw sang panghuna-huna kag paghalango sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Pastor, ang aton nga leksyon sa sini nga simana ari mga kinaugali sang pagkatulugyanan. Sa English, the habits of a steward. Yes. Sa aton nga introduction, Pastor, ang isa diri nga na-mentionar amo si Daniel. Okay, yes. Yeah. Si Daniel, Pastor, may adlaw-adlaw siya nga kinaugali nga nagapangamuyo. Yes. Paano ina, Pastor, nga nakabulig sa iya kag nahimo siya nga matutom tubtubgid sa katapusan sa iyang ginhawa. Si Daniel, isa sa akong paborito nga manunulat sa Biblia. Yes. Nakita nakon nga ang iya kabuhi consistent gid sa iya nahibalan suno sa iya pagtuon sa Biblia. Kag si Daniel ginbantayan sa Ginoo bisan pa nangin minority siya, wala sa kayo madamo nga mga abyan apang ang Dios nagbulig siya. Bisan pa nga ginbutang-butangan siya, Yes. kag ginabuhi siya sa leon sa dungeon sang leon. Ang Dios nagupod siya. Yeah. Tungod, Pastor, kay ang iyang kabuhi, inang adlaw-adlaw gina-practice siya ang maayo nga butang. Kay man ang pagkahimo sang maayo nga butang, it is not an overnight business. It should be ang maayo nga batasan kinahanglan imo gina-practiceon adlaw-adlaw. Kaya mo na balang ginasiling sang kalabanan nga constant practice makes a man perfect. Yes. Ang habit, Pastor, ang kinaugali, ang batasan bala ng aton, Pastor. Kung kaisa hindi na naton na mantalupangdan amo gali nang ginahimo ta mo. Oo, pareho bala, Pastor, sinang nagahimo panigarilyo. Why na sila kabalo nga gakuot lang sila sa ila bulsa kay nahabit na nila nga everyday. Kinaugali nila. Ti amo man na sa aton kung kaysa may mga bad habit kita. Ako, Pastor, may pirmi ko kuot sang akon nga kalaway nga. Pirmi ko na ginasaway ni Mrs. Tomado nga amo na. Pero daw ti ginamatamat ko na dula. Oo. But may habit man kita nga hindi ta na mabalaan nga ginahimo ta gali kay naugali na naton duna na bahin na sang aton kabuhi. Importante gili nga magasugod kita sa eksakto. Yes. Samtang kita manubo pang edad, nubo kita, aguto nga ina mangin maayong habit nga makita o kinahindan nga makita sa ato. Kagang isa, Pastor, kung imo gidya i-comparar ang sapat kagang tawo, kalayo gidya. Kalayo. Kaya ang sapat siya pagka bunag sang sapat, pila ka minutos lakat lang dayon. Pero ang tao ya it takes a year nga makalakat kag tun-an pa nimo. Ang paghambal sang tao, it will take 2 years nga makahambal ang bata sang sakto nga halambalan nun. That's why ang punto dira nga ang aton kalabanan sang aton kabahin sa atong kinabuhi has to be learned. Kinahanglan nga aton gid tun-an. Kag kung aton tunan, aton na buhaton adlaw-adlaw, it will be part sang aton kabuhi. Yes. Okay. Sa Sunday naton nga leksyon, Pastor, habit, seek God first. Yes. Anong imo di, Pastor, nga na dakpan? Nakakita ako dira sa pagtuon sining atong leksyon nga ang aton kinaandan reveals the purpose and direction of our life. And those who have developed good habits as God's stewards are the most faithful in the performance of their daily task. Amo ini sila kay na tun-an na nila ang maayo nga paagi bilang kinaila niya. Kag rin bahin sila kabuhi na. Si Ellen White kani nagtudlo nga siling niya, we shall be individually for time and eternity. What our habits make us. The lives of those who form right habits are faithful in the performance of every day and will be shining lights, shedding bright beams upon the pathway of others. Makita mo ini sa Testimony Church Volume 4. Kita naton diri nga maayo gid gili nga
magasugod kita sa maayo, pagpili sa maayo. Kaya sa uli, amo gina magadulong sa aton sa eternidad. Yeah. Kagari pastor, ang aton pagkatulugyanan sa aton nga previous nga mga leksyon, gina-advisean kita nga aton ginatun-an ang pagka-indi magdalok, ang pag-uli sang husto, ang pagbahin sang husto, kag ang aton nga kabuhi aton tun-an man sa pagkaon sang husto, it should be learned. Ang paghambal sang husto, it should be learned. Ikinahanglan nga itun-an. Ang paghunahuna sang husto, it should be learned. Kinahanglan aton man tun-an. So, ang aton leksyon sa Sunday, isa man sa nakita ko, Pastor, nga God should be first every day in our lives. Karon Pastor, it is very challenging. Tama na kabudlay kay kung kaisa, bagong uli, mga uling tubo, kung kaisa matintar, pagkamata, kapot na yung cellphone, kag tanaw na yung Facebook, kag ano pa. Ang aton leksyon naghambal nga, every morning, seek first God. Kag amo na siya ang di mahimo nato na pastor nga kinaugali na kon kada aga una sa tanan luhod kita una kita sa Ginoo, and then if ato na ginahimo every day, it will become part of our system. Kinaugali na naton, mahimo na naton habit. Kag kung isa hindi ka lang kabalo, nagapangamuyo ka nagali kay kabahin na sang imo kabuhi. Yes. Matuod na pastor. Ang kinaiya hindi lang nag-aabot ini sa aton overnight, amat halin sang gamay kita. Nagamuna kasiling ako nga husto gid ang siling ni Solomon sa proverbo nga ang bata hanason sang ila ginikanan sang gamay pa sila. Ay ini sa ulihi hindi na nila pagabiyaan kag madumduman gyapon nila ang gintudlo sang ila ginikanan sa iya. Kag nangin bahin sa ila lawas. Bahin sila kinabuhi. Yeah, and that's correct. Kadto kita pastor sa experience bla ni Jesus sa atong lectionary diri. Sang didto bla siya sa Gitsemane. Na sa tong wibis ang gabi, ang mga disipulo siya nagakatulog na. Pero si Jesus sige lang gyapon pangamuyo. Because ang isang nako nakita pastor, it is the habit of Christ to pray. Sa tunga-tunga sa gabi, it is his habit to pray. Kinaugali niya. Early morning, it is habit to pray for sa iyang amay. That's why wala siya nabudlayan at that crucial moment. Nasige lang gyapon sa pangamuyo because nadala na sa iyang kinaugali. Whereas ang mga disipulos talag silang guro ka pangamuyo, wala sila maanadya, tulog sila. At that very trying moment sang kabuhi nila, labi na sa panahon ni Kristo. That's why si Kristo wala na budlayan sa pagpangamuyo. Even though it was very challenging, grabe gito ya ka ang siling pagani ng iya mga balas daw mga dugo nga nagatulo sa iya. Kung hindi pag iniya ko inugali ang pagpangamuyo, ano na ang natabo sa iya. Katahom. Yes. Katahom ang ehemplo nga ginpakita sa aton manluluwa sa aton. Kung aton huna-hunaon ining pagsakripisyo sa aton mga ginikanan, iloy kagamay sa paghana sila mga bata, sa ulihi hindi na sila paghambalan kay kinaugali na nila katulad kay Kristo nga nagapangamuyo sa samay, amo man gurong aton mga kabataan kung mabatian nila inipirmi sa puluyan sa altar sa puluyan nga nagasimba kag nagapangamuyo ang mga ginikanan nila, sundo nila kag bahin ini sa kinaugali na nila. Yes. Kag isa pagit pastor, ini balang pag-uli ikapulo pastor. Nan kinahanglan gali nga aton kabataan triningon naton sang gamay pa. Correct. Nga mag-uli sa ikapulo. Agud to nga magdragko na sila, hindi na sila kinabahin na kinaugali na nila mo. Na tiamo na kung isa ang sala naton kag mga failure sa mga Adventista nga ginikanan nga wala man sila, hindi man sila faithful mag-uli sa ikapulo, kag wala nila ginapakita sa ilang kabataan, wala nila gina-emphasize sa ilang kabataan. So ginbalik ko kay nang imo pulong nga siling ni Solomon, train up a child. That's why ang pag-uli sa ikapulo, kinahanglan triningon naton ang aton kabataan, gagmay pa sila. Kag kunami pagid gani pastorya, inang sobre nato na ang mga bata among aton patagaon, kaagud to nga may matanom gid sa ila pangununa nga ang nanay ang ginikanan nila are returning the tithes. Kung sila na
it will be a habit for them to return the tithe. Kung sila na wala nang ginikanan, faithful man sila nga tulugyan na steward sang Kag Ginoo. wala namin maduso sa ila. Yeah, wala. Besan ang mga maestro, hindi dagani Oo. naging lakay. Nangin kinaiya nila, halin gid sila Halin magiging gid sila matahom gid ang paghanas ka bata. Yes. Okay, sa Monday nato nga leksyon, Pastor, ang kinaugali naton sa pagpaabot sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Pastor, kinahanglan kita nga Adventista makita gid ang kabuhi sa aton nga nagapaabot kita sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. That should be our life, everyday life, nga we are always waiting for the second coming of Christ. Pastor, sang una, ang akon nga tatay ng negosyante, talagsa lang gapauli sa balay. So that's why almost every day we are expecting for him to come. Ti labi na gin ko isa, way kami sang bugas. Talagsa lang siya gapauli. We are really expecting nga maabot na siya. Kada agi sang basya, ara na si tatay. Ti wala gyapon. Daw amubla na, daw always, every day, we are expecting for the coming of our Father. Na ina man kuhaan kong ilustrasyon nga that is supposed to be our life as Adventists. Nga every day, we are waiting for our Father, Jesus Christ, to come. Katahom kayo. Yep. Katahom ilustrasyon ang pagkita nimo nga sa dutanon ganing amay ginahandom nimo nga sa bagay hindi ihempet ang aton mga ginikanan. May mga kakulangan sila. Tiyang Ginoo nagahatag sa aton sa ang isa ka kabuhing walay katapusan kun aton siya hulaton, aton sila hulat sa aton siya hulat sa pagkariya. Ti kun ina mabutang sa pangnuna sa ato kabataan, sila man perme maghandom nga saan pa magakari Ginoo. Yeah. And that's correct. Oh, saan ka? Kag makita ina sa kabuhi sang Adventista. Oh, correct. Oh. Galing ang problema lang, Pastor, kay kadamo sa aton Adventista nga daw wala gid paki nga mabalik na ang Ginoo, no? Nag-Adventista lang sila sa ngalan, but in practice kalibutanhon gyapon. Hindi ayhan bangod nga nagahandom pa sila sang dutanon nga mga manggad sila nga duta o kun makaangkon sila malipayon nga kinabuhi kag wala gid sila abi nagahandom nga ang pagkari sa Ginoo amo ang makatag sang bugana nila nga handom sa kinabuhi, di ba? Okay. Kaya mo na, Pastor, sa aton nga leksyon, kundi ang imo treasure, dito ang imo manggad, dito man ang tigipuson. Kung ang aton manggad sa kalibutanhon, our heart, dira gyapon naton interest. But kung nag-invest kita sa Ginoo, ang aton nga kwarta, ginabulig ta sa bulaton sa Ginoo, natural ang aton interest, ara man sa pagbalik sa Ginoo. Yes. So, and that's the point sa aton leksyon. Nga kinahanglan ang aton kinaugali, ara nagatanaw every day, almost, not almost, but every day we are looking forward for the soon coming of Christ. Because ang aton interest, dira naton gina-invest ang aton pagkabutang, aton time, ang aton talento, ang aton money, ang aton treasure, dira naton ginbutang sa buluhaton sa Ginoo. Matahom gili ini, Pastor, nga ang kundiin mo ginatago ang imo manggad, ang imo tagipos dito, o galing ko nang imo yang manggad dito mo ginatago sa bangko. Dito ka pero bantay-bantay. Tikod imo ihatag ini sa Ginoo kay balik nimo sa Ginoo kag nagsaad siya nga bangod sa imong pagkabinuanon, siya magabulig sa imo. Bisan pa kisa nga nagaabot ang mga kabudlay sa atong kinabuhi. Katahom ini ang atong tagipusoon, pero may sentro nga may manggad nga padala kita sa bulato sa Ginoo kag sa uli dito man kita magapuyo po sa atong manluluwas. Another point, Pastor, action speaks louder. More than words. Kinahanglan makita sa aton aksyon ng mga Adventista nga really we are waiting for the second coming of Christ. Amo na nga kitang mga Adventista kinahanglan makita sa aton silingan nga we mean business regarding the coming of Christ. Kaya ang aton nga ngalan Adventista mo, meaning waiting for the advent of Christ. Okay. Ang tao, mga grupo sang tao nga nagabantay sang adlaw ng ikapito nga nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo. Pero kung kaysa hindi makita,
nga nagapaabot kita sang pabalik. Pastor, nakakuha ko sa kapunto diri sa aton Monday. Yes, Pastor, go ahead. In English ko lang nabutang pero nagsabi sa afterwards, we must develop the habits of looking into the distant home while faithfully doing God's great commission until the fulfillment of the gospel. We need to be continuously looking, watching, and doing, always aware of the eternity that awaits us when Jesus returns. Kataon, no? Oo, kataon. Kataon Yep. siya. In other words, stewardship should be practiced habitually in the light of Jesus' return. Yes, of Jesus' return. Nga daw katapusan lang Katapusan. daw, Pastor, daw buwas wala na. Oo. Kaya maabot na si Kristo karon sa Correct. hapon daw amo na nga klase sang life. Okay, use time wisely. Gamiton ta ang aton panahon sa minalamon. Yes. Ano, Pastor, ang imo nakpandra? Nakita na kun bangod nga ang panahon, there is time constraint and limited. We should develop a habit of using time wisely by focusing on what is urgently important in this life. We must manage time based on the Word of God because a moment lost is a moment lost forever. Yes. Thus, time is one of the most precious commodities given to us by God. Why not use this time searching for a lost brother? Now, importante ini kay eternity ini. Yeah. Ang pastor, ang panahon niya, hindi mo silang untatanay. Oo. Kita ya pwede kita katulog, pero ang panahon hindi magtulog. Padayon It na. will continue. Pastor, ang ako nakita, dira ang isa ka punto pagid, nga, we cannot redeem time. Hindi na natin mabalik ang panahon. Hindi na siya. Ang pizza, subong pizza 3 kita, ang pizza 2 nga Marso 2018, hindi na natin mabalik. Ang aton wala mahimo to supposed to be tani nga hilimuon ta. Hindi na naton Hindi naman Pagalo ta lang ulo ta. Hindi ta mabalik. Yeah, hindi ta mabalik. Pero pastor, ang kanami lang diri kay pwede naton nga himuon. Oo. Ano ta lang, ulian ta lang ang nadula nga panahon sa mga umalabot nga panahon. Kag ang punto dira, now is the time. Subong na amo ang panahon. sugod ta subong. Sugod ta subong. So, hindi lang tagid magdama gid nga magproblema sa atong na wasted time in the past. But let us make time right Now. And then of course sa palaaboton pa. Kagang pastor isa pa ka punto nga nakita sa Tuesday nga ang panahon iyagali sang ni Kristo. Yeah, that's right. Yes ang Ginoo. Time is Christ. So amo na ang aton gid dapat nga kita steward tulugyanan sang time. That's why let us spend time wisely. Oo, pastor, sa mga batanon nga nagapalamati karon, akong gina-emphasize pastor mo sa akong mga kabataan nga pag edad ninyo 40, you must be already stable sa inyong pangabuhi. That's right. Kay kung mag-50 ka mo, that might be late. Di kung mas may gani, kung 30 gani nga mayo na imo pangabuhi na. Pero kung at least by 40 you have already almost achieved, if not totally achieved, your goals in life. That's why there is no time to waste because time is gold. That's right. Hindi nakatamong hulat sa buwas pa kung anong mahimo nato subong himuon ta na. Oo. Kaya ang iban nga mga kabataan, pastor, 30 na daw so wala lang gyapon. daw wala gyapon. Oo, daw wala gyapon na ti amo nang sila nga life begins at 40. Nga kinahanglan by 40 at least you have achieved almost sa imong handom sa kabuhi. And then by 60 pero sa aton subong enjoy na lang kita sang aton nga natipon sang ligad nga mga panahon. You see? So kung hindi man gid 40, at least by 50 ma-achieve nimo. Kung hindi pa gid sa 50, at least by 60 you have done almost everything. Kag mga siling, okay, I have done everything. Time is precious. Time is precious. Yes, kasi sa Wednesday, pastor, keep a healthy mind, body, and soul. Yes. Ang ako nakita di pastor, isa, nga, we were created perfect. Correct, that's right. Adam and Eve were created perfect. But because of sin, nag-deteriorate kita. Nag-amat-amat kita. Oo. But at least, pastor, ang punto diri nga, hindi kita mag-surrender. Let us redeem. Atong tinguwaan
Kay sa akong ginhambal pastor, almost everything if not all in months is learned nga pwede naton ginatun-an naton. Ang pag-drive tunaan ta. Ang pagkaon ginatun-an tang bata. Ang pagbasa ginatun-an ta. Almost everything in man is being learned. That's why ti ko napalyar kita sang aton body and health. Yes. Ang aton lang gid pastor nga hindi ma-redeem is time. But our health we can redeem it. Yes. Ang aton nga kaalam pwede ta mabalik liwat. Ang time lang gid ang hindi ta mabalik. But nevertheless, God is giving us the opportunity to redeem and to bring back the lost glory that we have lost. Yes. Maybe today we may not be rich, no, financially rich or physically healthy. But the good news is that God is in the process of restoring us back to what we were meant originally. We are perfect socially, mentally, physically, spiritually. Kag amuin ang aton handom. Tungod sini kun mga abyan kun ginabatyag naton ang kakapoy sa aton mga lawas kag daw hindi kita katulad sa mga manggaranon, pagsalig lang sa Ginoo. Pagtuo lang siya. Kaya ibalik ang aton nawala sa aton kung siya na magakari. Pastor, isa pa gino, kanami sa imong punto, Pastor. Ang isa pa din nga ako nakita, nga ang ministry bla ni Jesus, Pastor, ang iyang pagbuhat sa iyang buluhaton, he spend most of his time sa healing. Okay, yes. Yeah. Hindi gani sa preaching, no? Hindi sa healing because amo na siya nga ang atong leksyon nagahambal habit kinaugali naton sa pag angkon sang maayong panglawas, right mind, right health. Kay ang tao nga masakiton mabudlay mag-alagad sa Ginoo. That's why ang ginhimo ni Jesus, Ginoo na yagid ayo ang panglawason, ang maayong panglawas sang tao. Agud to nga ina sila madala sa kamaturan. That's why halos tanan nga ginpang-ayo ni Jesus nagsunod gid sa iya kag nag-alagad sa iya. Yeah. Healing ministry. Yeah. So, amo na pastor nga sa aton i-connect pastor sa aton nga stewardship, sa aton pagkatulugyanan nga kung ikaw nami imo lawas, nami imo utok, nami ang imo kalag, soul, body and mind. Yeah. Kung nami na manami man ka nga tulugyanan sang Ginoo. That's right. Yep. That's really true. Yep. Kaya mo na ang plano sa Ginoo nga ibalik ya sa aton ang himpit nga environment. Aguto makapili kita sa ato may palawas subong lifestyle nato na bisubong kung sang una siguro wala kita kahibalo puro subong kay nakahibalo kita aton liwatod kag pilon ang mayong lifestyle. Yeah. Okay. Sa Thursday naton pastor. Ari diri. Kanami diri sang aton mga ilustrasyon kay na nag-mentionar kita sa kay Daniel. Okay. Nag-mentionar man kita sa kay Joseph. Nangin madinaugon sila pastor, it is because ginadisiplina nila ilang kagalingon. Oh yeah, that's right. Yeah. So, habit of self-discipline. Hindi lang kay pagusto-gusto, pastor. Sang ligad naton nga leksyon man, si Esau ikumparar sa kay Jesus. Kundi si Esau yaya, iwala to siya pastor ginagutom mo. Pero tungod kay nakita iya nga daw kanami sang linugaw nga ginluto ni Jacob. Daw nag-interest. Pero ang punto, he was not starving. Wala to siya nagpuasa. Siguro, let's say nga isa lang kakanan, wala sa kakaon. That's why nakasimot siya. Bagin bali wala iyang being birthright. Birthright. Oh, ginbaligya ginbaylo ya lang. Pero in the case of Jesus, si Jesus was really starving for 40 days and 40 nights. Yet because of self-discipline, wala siya natintar. The same man sa kay Daniel kag kay Joseph. So, ang punto mga kauturan is that si Daniel kag si Joseph nagplano gid pastor, resolve in their mind. Their minds, okay. O ambot ano na ang resolve sa Ilonggo. Nagtapat gid sila, nagpamatuod sila. Sila. Bahala magkinaano, they will not
sin against God. Yes, Pastor. Asa kunya nubo nga mga panghuna-una sining self-discipline sa simpleng understanding, it is making a right decision or a choice when you are confronted with good and evil, but you choose what the Spirit tells you and not what you want for yourself. Nga, you want to follow God's principle and you learn this at home. You learn the stewardship of what is right and what is right to choose. In the Adventist school, you learn that too as a child. It is a Spirit-given ability to do what must be done with a balanced, sound mind, that when you make a choice, you will not deviate from God's principle. So, katahom nga, ibutang ang prinsipyo sa pangununa nga bisan ano magkalatabo, amuning akong paghimo. Bangod nga na ama na nga daan sa habit kinaandan nato. Kay imo na adlaw-adlaw mo ginahimo. Dumog nimo. Kay daw mabudlay na nga. Kag isa pa, Pastor, imo na ginasaad every day. Every day. Ti amo na nga hindi mabudlay sa imo ang maghimo. Si Daniel nagapangamuyo adlaw-adlaw. So bisan sa kabudlay sang sitwasyon, si Joseph the same thing. Bisan ara sila sa tunga sang mga hintil, yet they were able to exercise their religion. Correct. It is because it is their daily habit to do it. Yes. Kag ang aton nga leksyon sa Thursday, Pastor, sa Wibes, naghahambal sa sang self-discipline. Sa another term sa English is temperance. Temperance, okay. Yes, ang pagpugong. Pagpugong. Yeah. You see, Pastor, ang isa na ako nakita sa temperance, hindi lang pagpugong sa mga malain, kundi magpugong man ta sa mga maayo. Kaya ang sobra sa maayo, malain naman. Let's, for example, pero may ko ginag-emphasize sa mga ginawalihan ko, ice cream is good. Kanami sa ice cream. But too much ice cream is not good. You see? So temperance is total abstinence of what is bad and control, self-discipline of what is good. Nanti, amo na siya nga ang manami aton hindi gid ang manami na siya pero agan-hagan. Pero total abstinence of what is bad. So and that is self-discipline. Daw perihas ini siya sang maayo ang pagtulog, makahatag mayong panglawas, purkod ang sobra nga tulog. Magkapatamad naman sa tao. Yes. And that's correct. Sa uli magadulong sa imo sang hindi mayong panglawas. Yeah. Ang pagpulaw kung kaysa kay nagapas ka sang pangabuhi, maayo. Pero kung sobra na gid, patay ka naman, kay way ka naman mayong panglawas. So, mning self-discipline. Self-discipline, yeah. Temperance. No? Yes. Pastor, last point. Why nagkikita panahon, Pastor. Ini point nga imong ma-share sa aton mga kauturan regarding our lesson, mga kinaugali sang tunay nga pagkatulogyanan. Makita naton diri nga hindi lang ini sa gulpi nga pagi o kun balatyagon nga ikaw magabago kundi sa adlaw-adlaw mo nga pag-away, pag-struggle sa pagpili sang maayo suno sa prinsipyo ng sa Biblia amo ang makahatag sa aton sang kinaugali nga magadulong sa aton sa lugar nga ginaman sang Dios sa aton. Ini isugid sa atong mga kabataan, isugid gid sa ila. Nga bilang isa ka stewardship, mangin matutom kita sa pag-influensya man sa atong kabataan, mga utod naton sa pagsunod sining prinsipyo, kay ini makadulong gid sa aton sa maayo. Yeah. Nga lugar o kung maayo nga kinabuhi sa uli. Yeah. Dugangan ko, Pastor, no? Sa akon ginambal kay na action speaks louder than words. Gani bilang steward, tulogyanan sang time, treasure, health. Oh, nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Hindi na aton mo, hindi ni aton ang aton kabuhi, life. Hindi ni aton. Kinanglan nga practice on tagid every day. Agud to makita sa aton silingan nga temperate kita sa aton gamay lifestyle kita nga sakto nga ginahimo, way tagakaon sang sobra, way ta nagahimo sang panegrilyo, nagainom, kinasadya kung gabi
makita naton sa nila sa aton kabuhi. That's why as what I have said, what we have said ni Pastor Sarsosa nga ang aton nga batasan praktison tagid adlaw-adlaw. The same as we practice our children halin sa ilang paglakat, dubtob sa ilang pagpanghambal, we practice them every day. Yes. Pastor, mas labaw pagigani ini sa pagwali, sa madamo nga pulpito, sa pagsulat sa madamo nga sermon, kung wala ini sang buhat. Ang lifestyle nga atong ginapakita, mahipos ini siya, kag daw hindi mo gani mabatian apang makita ini sang mga tao. Kag ang mga tao nga may handom sa pagkabuhi nga maayo, sa sina nga bunto mo siling nga anangin amo ka muna. Kag sila na ang magausisa kung ano nga prinsipyo ang atong ginasunod. Kag magbalik kita gyapon sa prinsipyo sa Biblia. Yes. Pastor, salamat gid. Wala na kita sa panahon mga kauturan. Wala gid namon siguro mahatag ang tanan. Pero amon gid na tinguaan nga ang mga major mga points, Pastor, aton nga salaysay kag kami nagalaom nga nakabuli gid ina sa inyo. Kag mangin andam handa kamo magkadto na sa inyo eskwela sa Batika karon nga Sabado agod nga ma-share, mapalinton kag mahatag man ninyo sa mga kauturan. Pastor, aton ni ko aton mga ulo sa pagpangamundo. Dalayaw niya Dios sa langit. Salamat o Diyos nga gitawag mo kami bilang imo anak-anakan, steward sa mga butang agin hatag agin pahula mo sa amon. Buligi kami o Diyos sa pag-influensya sa iban. Buligi kami nga amon tipigan gid ang panahon o Diyos kag amon iusar ini para sa kahigayunan sa pagwalay sa pagbalita hasta silang adlaw kung ikaw magkakari. Ikaw magpakamayo sa imo katanan nga makatawan sa bugos nga kalibutan nga nagigugma sa imo kag nagasunod sa prinsipyo nga ilanay balon nga halin sa Biblia. Salamat o Diyos ang imo mati sa akong pangamuyo kay ini ginapangayo namon tanan bagod lamang sa ngalan ni Kristo nga manuluwa sa amen.